Occidental, mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1, Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast, Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1, Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, alkalde sa Banwasang Pontevedra nagpositibo sa COVID-19. Mga market vendors sa Bacolod nga hindi makigbahin sa swab testing mahimo mga tubang sa konsekwensya. Sa mga balita nasyonal, panibago nga outbreak sang African Swine Fever na record sa 6 ka probinsya sa Pilipinas. DOTR hindi pabor sa registration sang e-scooter kag e-bikes. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, September 25, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa ni. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa Good morning and what's aton nga mga Facebook followers. Kag welcome once again sa aton nga pagpangalagad diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Good morning dira kay Cisco Biola Baloyo Eras, maayong aga sis. Kag welcome no. Kay Roel Carmonias, good morning mga Aksyon kuno, stay safe. Kay Binong 70, ay migo ko dudong, si patamyaw na kuno kay Lili Limpangog sang maayong pagpamati lang dira sa may siyudad Sambago. Kay Dennis Richard Timor Roma, good morning, have a great day, God bless, good morning man sa Energy Funds Club kuno ang presidente naton ini sang Energy Funds Club ni Aksyon Dorel, no? Kag good morning man sa kay Heaven kag sa iman pa naton dira nga mga naga-monitor subong sa aton nga Facebook live sa kay Philip Isulat, good morning Action Boy and Dorel, stay safe. Kay Ma-Earl, good morning man. Dali ka. Kay Miss Heaven, mayong aga. Yes, Action Boy, good morning. Good Welcome morning. back, Action Boy, no? Gapon pa nga, welcome Gapon. back. Halin ka gapon. Di kila hindi ako po mga gapon sa Action Eden. Yeah, So, ako naman, Yeah, kung boss Action, ano mo ka po, welcome back mo na Correct gapon. man. Correct man. Ano sa imo nga colors, ang imo nga ano nga bestida. Bestida. Oo, bestida, gidya. Galing do ka, gatambo ko lang tawon. Pero sige na lang. Hindi man Hindi man na. Yes na lang. Oo. Kado ka dako, gid siya nga daan. Spread Sa bayo siya. lang na. Pero ang color namin, no? Perfect. Naga, Importante shooty kwan siya, food. ano siya sa imo nga lipstick. Bawal na. Sino mo ko lang na gano'n. Kado ka cancel. Sige. Feeling ko higtan ko ni karon sa alas 7. Ay, ina mo na. Higtan ko ni sa likod. Sa kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning man. Thanks God it's Friday. Kay Benji Bernardes from Vessel Encio Maru, sa barko ni, no? Sa kay Andreo Huelar, sa kay Ma'am Ligaya Abeto dira sa Binalbagan. Your friend Antoinette Hamili is still on strict self-isolation. One more week to go. Na ano siya? Ate, basta Akin may ang pulis siguro sa Binalbagan. Basta may Kaysa, isolation. diri na siya sa Action Boy Sa Award Bacolod sa dalhin. Bacolod. Okay.
Kay Rone Vega, maing agaman. Imo da. Si Eliz Audrey, good morning, Aksyon Radio Bacolod. Kay, di na to? Ja Gonzales, good morning mga ka-aksyon. Nag-monitor lang kami diri sa La Carlota. God bless and keep safe everyone. Stephen Floghemon, good morning man. Kay, si Abronica Wendell, sa Aksyon dyan yan nagbulos lang tiyak Action Boy. Diba? Dennis, Richard, ano naman ni Beat LA? Ay, kay Hampang Subong sang LA kag sang Denver. Oo, correct. Kaya, Ma'am Vanessa Mayo, morning. Good morning. Evening, Action Boy and Miss Lovely Dorel. It's nice to see you back, Action Boy. Sige. Standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Aksyon Balitang Bayan numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 7. Sa detalye na sa mga balita lokal. Ginkumpirmar ni Pontevedra Vice Mayor Jimmy Gavan nga nagpositibo sa COVID-19 si Mayor Jose Maria Alonso sang banwa sang Pontevedra. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Gavan nga una nagpa-swab test si Alonso sa Miyerkules nga adlaw kag naibaluan ang resulta Huwebes ang aga. Suno kay Gavan, wala sang kabalak-an ang mga pumuluyo sa ilang banwa bangod asymptomatic o kung wala sang ginabatyag nga sintomas ang alkalde. Suno kay Gavan, may patagayunon nga contact tracing sa masunod nga mga inadlaw kag huwaan man sang swab test ang mga persona nga nakasugilanon sang alkalde labi na ang sa munisipyo. Si Alonso amo ikaduhang alkalde sa Negros Occidental nga nagpositibo sa COVID-19. Sa manumduman sa Agosto, nagpositibo man si Mayor Marvin Malacon sang banwa sang Ibi Magalona. Kagapon man lang siya pa swab test kay na lang siya ang result nagtawagan na kami nga nagpositive, no? So subong tingin mo sang Pontevedra COVID Task Force Day, po sa amon din nga mga health kag sa dialin, ka contact tracing sila subong. Daw as of now daw may ara na sila bala daw schedule for swab test sa Monday mo. Ang kabahin sang pahayag ni Vice Mayor Jimmy Gavan sang banwa sang Pontevedra. Ginbulgar ni Jonah Abaw, Market Supervisor sa Libertad Market, nga may pila ka mga market vendors nga nagaplano nga hindi makigbahin sa swab testing program sang syudad para sa mga nagabaligya sa merkado. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Abaw, base sa impormasyon, may pila ka mga transient vendors nga nagsapol sa annex building sang Libertad Market nga nagaplano nga hindi mag-intra sa swab test kag mag-voluntary lockdown sa ilang pwesto sa sulod sa napuno tubtub 15 ka adlaw. Suno kay Abaw, wala pa nakabaton sang final notice o memo ang mga market vendors gikan sa syudad agot sa pesta sa pagpatigayon sang swab test. Dugang pa ni Abaw, wala na dayon ang pagsinapol laging patawag sang syudad kahapon nga adlaw Huwebes kasunod nga may ginkantuan si IATF Visayas Chief Implementer retired Major General Mel Feliciano. Ginpalayag man ni Abaw, may pilaman ka mga market vendors nga may kasarang ang nagpa-schedule sang swab test sa mga pribado nga laboratorio. Suno kay Abaw, ginpasalig sila sa mga opisyal nga magguang resulta pagkatapos ng 24 oras. Padayon sa karon ang data gathering sa mga market vendors nga nagkumpirmar nga magpaidalom sa swab test. Kaya sa nila nga mabulontary, lockdown sila ko 10 to 15 days. Pero hindi sila mga ayuda sa gobyerno, ang kanila, hindi may ayuda sa syudad, pero sila nga hindi kami magpaswak. Di sila to na lang namon nga matapos ang COVID. Kabahin sang pahayag ni Market Supervisor Libertad Market, Jonah Abaw. Samtang ginklaro naman ni Bacolod City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan nga mayara sang atuwangon nga konsekwensya ang mga vendor sa tatlo kadalagko nga mga merkado sa syudad nga hindi magkooperar sa natalana patigayunon nga mandatory swab testing. Suno kay Bayatan, ang sinuman nga vendor nga hindi magpagigbahin sa mga programa ang temporaryo nga paundaton ay operasyon sa merkado. Ginklaro man sini nga ginahimo lamang sang karon nga administrasyon ang nagakaigo nga tikang sa handom nga matapos ng problema ginatubang sang syudad batok sa kalitan nga gindulot sang COVID-19 nga pandemya. Ang COVID
kaya magpa-swab mag-cooperate. Meanwhile, hindi nato na ipagpapasudlon sa merkado. Kaya the presumption here is, ang presumption here is, hindi na ipag-operate ang ilang sindahan. Si Attorney Joselito Bayatan, City Legal Officer sang Bacolod. Sa iban nga balita, lokal masobra isa kagatos nga mga drivers nga temporaryo na dalaan sang trabaho tugas sang pandemya dala sang COVID-19 na nakabaton sang ayuda gikan sa grupo sang Bacolod Eagle Club kahapon nga adlaw. Sunod kay Bacolod Eagle Club President Reyne Talisay, duha ka grupo ang ilan nangin beneficiaryo. Una mga drivers kang pila ka mapumuluyo sa urban poor nga nabase sa Purok Araw, Barangay Vista Alegre. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Engineer Royden Ledesma, Vice President sang grupo, ginpahayag sini nga natandog ang iya balatsagon matapos nakita sa post sa Aksyon Radio Bacolod Facebook page nga nagapangayo limos ang mga drivers bagod sa malawig nga panahon nga wala sang biyahe. Bagod sini nagpakigangot si Ledesma kay Maria Gal sa Burlingame, California, USA, kay iban pa nga kagtigayon man nga nahatag sang ayuda. Sudo kay Eric Bendoy, isa sa mga driver nga nakabaton sa bulig. Dako ang nabulig sa ayuda nga ila nabaton karon akon kahapon nga adlaw para sa ilatag sa kapamilya. Samtang ginkumpirmar ni Philippine Coast Guard Negros Commander Jansen Benjamin nga mahimo na makabiyahe ang mga locally stranded individuals matapos kakas sa National IATF ang travel ban para sa Western Visayas. Sunod kay Benjamin sa Resolution number 71 sang NIATF, ginapanugutan na ang mga LSIs kag ROF nga makabiyahe halin Manila, Cebu kag Iloilo pakadto sa syudad sang Bacolod kag probinsya. Duha pa ni Benjamin, antes makabiyahe ang mga LSIs kag ROF, dapat may nagakaigo nga komunikasyon ang mga ini sa local IATF para sa reservation sang quarantine facilities. Ginaabisuhan man ni Benjamin ang mga ini nga dapat ipreparar ang mga travel documents kag latest medical result base man sa mando sang DILG kag Department of Health. Ginpahayag man ni Benjamin nga sa karon lunsay roll-on roll-off vessels lamang ang nagabiyahe halin Dumangas pakadto sa syudad sang Bacolod. Nagsumiter sang requirements kag intention to apply para mangin drug-cleared barangay ang 64 ka mga barangay sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ang deliberasyon ang patigayonon sa maabot ni Oktubre 9, 2020 sa Bacolod. Sunod kay PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez, 12 ka mga barangay ang nag-apply sa Bacolod samtang 52 naman sa probinsya. Ang manasambit sa dokumento sa Bacolod amo ang barangay 11, 13, 22, 25, 32, 34, 36, 39, 41, Barangay Felisa, Granada, kag Pahanukoy. Aminado si Gomez nga mabudlayan ang mga barangay sa Bacolod nga makapasar bilang drug-cleared barangay bagod madamo pa sa gihapon nga mga drug surrenderers ang wala naka-enroll sa community-based drug rehabilitation program. Samtang ang 52 naman nga barangay sa probinsya sa Negros Occidental ang gikan sa syudad sang Bago, Escalante, Himamaylan, Cabancalan, La Carlota, Sagay, San Carlos, Silay, Sipalay, Victorias, kag Talisay, Banwa, sang Candoni, Hinigaran, Ilog, Isabela, La Castellana, Pontevedra, San Enrique, kag Banwa, sang Valladolid. Ang ini nga mga barangay kag nagakinahanglan sang apat ka mga yes o kon approval gikan sa PDEA, PNP, DILG kag DOH. Samtang nagwa naman sa investigasyon sa Sagay PNP nga bangod sang marasig nga pagpadalagan sang motorsiklo, nagluntad ang pagbunguan na isang duha ka mga motorsiklo nga nagresulta sa pagkapatay sang duha ka pilason ang duha pa ka mga sakay sini dira sa may Purok San Jose, Barangay Poblasyon 2, syudad sa Sagay. Sunod kay Police Major Albert C., ang hepe sa Sagay PNP, magluwas nga marasig ang padalagan, posible man nga nakainom ang mga ini o kunyara sa impluensya sang makahulubog nga ilimnon. Duha pa ni C, medyo madulong pa ang lugar nga ginluntaran sa aksidente sa pihak nga may poste sa suga. Naibaluan nga sa sining aksidente, patay sanday Adan Pesanon, pumuluyo sa barangay Bunga, Banwa sang Don Salvador Benedicto, kag Gerson Dilagaw, angkas sa isaman ka motorsiklo, kag pumuluyo naman sa barangay Poblasyon 2, syudad sa Sagay. Padayon naman yung ginabulong sanday Rejan Menges, ang drangamong driver, kang isa pa nga angkas sining si Noel Maranion, tanan pumuluyo sang barangay 2 sa Poblasyon 2 sa Amuman nga syudad.
Kag sa katapusan nga balita lokal, pagtimalos ang nagwa sa investigasyon sa Calatrava PNP sa pagpatay sa tapasero nga si Mark Baitan alias Pilo sang Sitio Paraiso, Barangay Minaotok, Banwa sa Calatrava, nagligad nga adlaw. Sulod kay Police Major Robert Indiape, ang hepe sa Calatrava PNP, si Baitan ang may napatay man sadto, apang wala nagpasaka sang kaso ang pamilya sang iya na biktima. Dugang pa ni Indiape ang napatay miyembro man sadto sang Mankaw Group o kon grupo sa managapang hold up karagapatigayan sa extortion sa Banwa sa Calatrava kag mga kaiping nga lugar. Karon sini padayon pa investigasyon sa otoridad sa pagkilala sa duha ka suspect. Apang pamilya wala pa nakapalayag kung magpasaka sila sing kaso. Si Baitan ang ginuthang sa mga suspect samtang nagapanapas sang tubo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last size, 16. Kag sa ato naman mga Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Okay, good morning liwat sa aton nga mga Facebook fans, followers. Kay classmate ko Edwin Escopel, good morning. Andre Polanco, good morning man. Ronald Rizzo, sa kay Remia Garcia, kag kay Kapitan Leopoldo Duran Jr. Good morning. Yes. Kay Michael Joseph Hilado, Action Boy, happy Friday morning, Action Boy and Miss Pretty Dorel. Happy weekend sa tanan. Keep safe. Yes, keep safe man. Veronica Echauz, good morning. Kay Anthony Jones, Havilo Ceblano, good morning Pretty Action Dorel and welcome back Action Boy. Hidlaw man ta si Mutingog ba? Aba, mala siya, I miss you too. I miss you too. I miss you. Monitor lang ko di from Barangay Inayawan, Kawayan. Inayawan, Kawayan. Yeah, good morning manda sa mga taga-Energy Fans Club. Yes, go Action Boy. Ay nang Inayawan niya, may kuha na ko mo na may attachment ko sa kay Inayawan. Nga man. Kaya naka-star ko mo. Okay. Kaya ko da mga 6 Abi ko months kagi man kada lang. Barangay Kapitan. Di naman na. Ditayan lang ko da magpare. Agalay. Antoinette Pilyado, good morning man. Greet niya lang. Happy birthday kay Dodoy Pilyado sang Lakar Lota from Canada. Si Antoinette galit taga Canada. Sa Island Green ko no, pamilya niya sa Island. Isla Verde na. Gin-English siya lang kabalokan man kay Dennis. Kaalam na iya sa iya daan. Ikaw din sa muna gali ang Isla Verde gali. Island Green. Sa pamilya nga Roma dira sa kwan. Good morning, Dennis!
kay yung mga sanligan, yung mga inadlaw but hindi na siya kuno feeling well mong. Okay. Te, subong kasi okay na siya siguro. Okay, naka-island green na siya mo. Yes. Tata Repulyo Kahelo, good morning man. Halin sa home site, pag-greet ko na sa Kahelo family, sang Birin Linaw Kabankalan. Ay, sige, good morning. Varang Kamento, good morning. Kay Veronica Balyao, nakakadanis lagi na ni Veronica. Ano nagbalik ko? Action boy pag-greet. Sa Rojo, ano ko no, patamyo gali kay Sang Rojo, happy birthday. SG Rojo, okay, SG Rojo. Niko happy birthday kag kay Bonito Chan from Stephen Floghemon Action Boy. Okay. Veronica Chaus, good morning. Jocelyn Arisivita Olak, may aga. Sa kay Gracia Horvidalia. Grace, Grace gini siguro, ano Gracia gidya? Gracia. Basta si Grace na siya. Ano na si Kelly Jelly. Have a great Friday. Always watching here sa US. Greet ko lang ang tanan ng Salvadorians kagay Mr. Beboy Villasor sang CMO Sectoral Bacolod. Kung nabundri na di sa una, gusto sa Bacolod gakwan, dobra. Siguro Action Boy. Si Cory, arina. Cory Vidaha. Ay, 1:15 a.m. na to sa Action Boy. First, kapamati pa siya sa ato na. Gani. Ma'am Cory, good morning. Nanda sa may Kuwait. Yes. Kay Maria Luz Grijaldo Makunat, good morning. Kay Nick Alit III, good morning. Kag si Action Boy, si former barangay kapitan, si Milagros Alit. Milagros Alit, ginag-message sa aton. Pag-reach siya. Good morning. Good morning. Boy. Kay Alex Fuentes, mayang agaman. Happy weekend gan. Be safe man sa imo dira Alex. Sa kay Mario Serbo, gamonitor lang kami di always sa Victoria City. Good morning man sa Jimenez kag Serbo family. Armand Jilin. Check na. Armand Jilin. Shout out no kami di sa Palaboy Eatery sa may Barangay 18 gapama kay kadamo sa mong gapamati. Barangay 18 dire lang. Ara lang Action Boy sa aton, lapit lang isa. Palaboy Eatery. Good morning Palaboy Eatery. Wala pa. Mga Palaboy di ko Kay Armand. Good morning. Good morning dira, no? Ernesto Regazzo, maing agaman. Ginatami yung taga-barangay Hagimit La Carlota Action Boy. Mayong aga ko no. Kay Jonah Garcia, good morning Action Radio Bacolod. Good morning man sa family Baladahay, family Garcia, family kine Ralao, sa Sitio Lunao, Barangay Mailong, Bago City. Salamat and God bless. Watching from Tandang Sora, Quezon City. Thank you. Sige. Jeanette Delino, good morning madam. Kag keep safe lang dira. Sa kwan saya sa I think sa handa kon la sa District Jail Blas Andumanan. Okay, sige. May aga lang da. Jennifer Sera, good morning. Arellano Adion. Good morning, Irene Adion Cruz sa Mansilingan. Kay Veronica Echos, I would like to greet my sister-in-law, Miriam Echos from Denmark. Good morning sa aton yung mga Ilonggos, ng mga OFW Action Boy. Nga nag-upod gid sa aton subong nga aga. Kay Carlo Florentino, good morning Action Boy. Dorel Cabatu, monitor lang ko Isabela. Keep safe and God bless. Kaya Jilin Romero, morning Sir Boy. Dara siya kuno sa Binalbagan, nagapamati sa aton FB Live. Correct. Kay Christopher Masmela, good morning ma'am and sir. Si Ma'am Vanessa Mayo, Action Boy, may pamangkot siya si mo. Sir Boy, naka-shake hands ka kay President Trump sa White House. Wala, nag-hi lang. Sa US. Hi lang. Nag-attend ka to ko sa Trump's parade. Nag-hi lang. Nag-hi ka lang. Hi Trump. Kay Bawal, kamusta ka, bay? Kay Rose Wenner, may aga dira sa Germany. Good morning. Sige, standby na kita sa mga balita national. Karoon naman sa Las 7, ang iba na, ha? Standby.
Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:25. Detalya na sa mga balita na nasyonal. Na-record sa Department of Agriculture ang outbreak sa African Swine Fever o kon ASF sa kapin-anom kamabag-o nga probinsya sa Pilipinas. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni Agriculture Secretary William Dar ang bagong outbreak ang namonitor sa probinsya sang Albay, Laguna, Quirino, Batangas, Quezon, kag Cavite. Sa datos ng DA sa Hulyo 31, nagapakita nga masobra sa 316,000 ka mga baboy ang inpatay sa 28 ka mga probinsya, 9 ka mga riyon, 262 ka mga syudad kag banwa, kag 1,119 ka mga barangay. Sa tuyo nga hindi maglapta ang masakit, ang gobyerno nagapatuman sang strict movement protocol sa mga pork products kag buhi nga baboy kag ginahimo ang surveillance, containment, quarantine kag pagpatay sang sapat sa mga lugar nga may mga kaso. Ang DA naghatag sang 5,000 pesos nga compensation sa kada baboy nga ginasurrender para nga patyon. Wala nagapabor si Transportation Secretary Arthur Tugades sa parehistro sa mga electric bike ag scooters kasunod ng limitado pa ang public transportation samtang napaidalom pa ang kalabanan sa mga lugar sa community quarantine. Sa ginpagawa nga statement, ginklaro sa Department of Transportation nga wala sa official o final guidelines angot sa pag-usar sa electric bikes kag electronic scooters sa pampubliko nga dalan. Nasaad sa statement nga ang ginsumiter sa ahensya ang initial draft pa lamang kag ini ang iga-review pa sa DOTR Road Sector, Legal Affairs kag Office of the Secretary. Sa itong Martes, ginpahayag ni LTO Chief Assistant Secretary Edgar Galvante kung ang draft guidelines ang mangin isa na ka-administrative order, pila ka mga electric bikes nga gina-classify nga light ang pagadumidian sa public roads, samtang iba nga classifications ang pagatugutan. Samtang ginpahayag naman ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat nga iya sa karon ginatrabaho ang pagpangabay sa mas madamo nga LGUs ang liwat nga pagbukas ang ilang nga turismo. Suno kay Puyat, halos tanan nga tourist destination sa pungsod ang napaidalom sa hindi hugot nga lockdown level. Apang suno kay Puyat, may mga LGU nga nahadlok nga magbukas ang ilang nga lugar para sa mga tao sa guwa sa ilang syudad o kon probinsya. Dunga pa ni Puyat, nagnubo sang 75% ang international tourist arrivals bangod sa pandemic kag 4.8 milyones nga tourism workers ang nadulaan sa ilang trabaho o kung ginibanan ang ilang sweldo. Plano ni Puyat nga magpangabay sa National IATF nga tugutan ang mga residente sa Metro Manila nga magbisita sa Boracay nga magabukas sa Oktubre 1. Plano naman sang DSWD nga usaron ang 10 bilyones pesos nga wala mausar nga pondo para sa second tranche sang Social Amelioration Program para sa Livelihood Assistance Grant. Suno kay DSWD spokesperson Irene Dumlao, mayara sang pangabay ang ahensya sa Department of Budget and Management nga usaron sa iban nga programa ang wala mausar nga pondo. Dugang pari Dumlao ang Livelihood Assistance Grant ang kabahin sa recovery phase sang SAP nga makabaton sa ayuda mga benepisyaryo o pesar nga nakabaton na sila sa unang emergency subsidy. Una nga nabulgar sa Senate budget hearing ang DSWD ang may 10 milyon pesos pa nga pondo nga wala na usar sa pagpatuman sa second tranche ng SAP. Genpathag sang DSWD nga naibanan ng benepisyaryo sa second tranche ng SAP kasunod nga may mga persona nga nakabaton sa financial assistance sa iban nga ahensya sang gobyerno. Nagpangayo naman sa bulig ang gobyerno sa Pilipinas sa China, South Korea kag Taiwan sa pagpangita sang 36 ka mga Pinoy seafarers nga na missing sa sulod sang masobra 3 na kasimana matapos nga naglugdang ang inasakyan nga barko sa Japan bangod sa bagyo. Suno kay POEA Administrator Bernard Olalia, nagpadala sang sulat si Labor Secretary Silvestre Bello III sa mga nasabit nga pungsod nga nagapangabay nga i-check ang ilang mga isla. Duga pa ni Olalia, ila ginakabig nga buhi kag may paglaom pa samtang wala makitaan ang mga bangkay sa mga Pinoy. Duha ka mga Pinoy ang nakaluwas sa mga trahedya samtang isa ang napatay. Ang barko ang may karga nga masobra 5,000 ka mga baka halin sa New Zealand kag padulong kuntan sa China sa ginigo sang Typhoon Haishen sadtong Setyembre 2. Kag sa katapusan nga balita national, isa sa ginkakas nga Facebook page sang Facebook Management ang page nga ginhimo sa mga ginikanan agud protektahan ang ilang kabataan batok sa NPA recruitment. Suno kay Armed Forces of the Philippines Chief Lieutenant General Gilbert Gapay, ang The Hands of Our Children nga Facebook page ang ginlansar sa grupo sang mga ginikanan agud maprotektahan ang ilang kabataan batok sa violent extremism. Dugang pa resulta ini sang lapnagon nga recruitment nga ginapatigayon sa NPA sa mga estudyante kag dako ang nabulig sa nasambit nga
Facebook page. Agud mapalambot ang awareness sa iba niya kabataan subong man sa mga ginikanan. Madumduman ginpahayag ni Nathaniel Glacher tagpamuno sa security policy sa Facebook ngay lagin pangkakas sa mga fake accounts kag pages sa ginalagar konektado sa Philippine military kag police. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Kag sa aton Sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod gi Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo